Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mga vaccination centers sa mga malls naging matawhay na. Ini matapos nga wala anay gipasugtan na magpabakuna mga walk-ins. May report si Nico Delfin. Wala nang nagadugok nga pila sa guasang SM City Mall humalin kay inasang aga. Gani kadaman sa mga senior citizen kasubong ni Brenda Dituon ang matawhay nga nakapabakuna. Okay, kaya so ngay daw bisan to damo amin tong inas dalo. Daw okay man ang lakat hasta disbabot tawhay. Suno kay Ang, Executive Director sa Bacolod City Emergency Operations Center, magluwas nga wala anay sila nagbaton sa mga walk-in, ilaman ginpalikta sa Ayala Mall ang kutob sa mga overseas Filipino workers nga nalakip sa A1.8 nga category. Release sa dalom sa entrance. So that as they arrive, may numero na sila nga daan, saka sila di sa babaw. May number na. So we follow the same sequence. Secondly, ang mga OFWs, gibutangan sila special nga area. They are supposed to go to Ayala Mall na. Nagdugang man sa mga pulis sa vaccination center. Pati mga staff sang mall, nagbulig agod makontrol ang kadamuon sa mga luyag magpabakuna. Kita ko may mga pulis nga nagduga. Nag-request si Mayor Bing kahapon sa kay Colonel Placido sang reinforcement, sang additional PNP personnel nga magbulig sa crowd control outside sa entrance ng mga malls. Kasubong sa mga vaccination center sa mall, nangin masulahay man ang vaccination program sa mga kabaranggayan. Sa Barangay Estefania, may palibre pa nga aros kaldo kag tinapay para sa mga nagahulat magpabakuna. So, very organized today. Ang homeowners, sinakontak naman na amo na yung quota mo today, next naman ang iban. So, simple lang. Dapat mag-upod sila sa sistema para hindi kita makabayulit sa health protocols. Pag hindi kita maging super spreader sa virus. Ito kaya delikado, may delta variant nga daan. Mayara na sang masobra sa 130,000 ang nakapabakuna sa Bacolod. Masobra 30,000 sa ila ang fully vaccinated na. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.